Hello sa akon mga kasimanwang nga Ilonggo. Friend, kabalo ka ba lang nga ang Miara Grove nag-offer sang 100 to 250k nga discount para sa mga future homeowners kag sa mga abyan naton nga mahilig sa negosyo. Ari ang propiedad nga kadtuan ta. Welcome gali sa akong channel. Ako ang inyo kaupod, Ahenteng Pinoy. Subong nga adlaw, super excited ako nga dalon kamo sa paglibot sa Miara Grove. Isa ka makahalawhaw na residential enclave nga nagabahin sa Santa Rosa, Mandurriao, Iloilo. Mag-ready ka nga maluyag sa sining eco-friendly nga komunidad which is all about living in harmony with nature. Friend, ipakita ko sa inyo ang construction updates kag mga perspective plans sa Miara Grove. Ang Miara Grove na hamtang sa isa ka matapong nga duog nga ginapalibutan sang madabong nga mga tanom kag isa ka malino nga atmosphere. Ina ang isa ka igahatag sa Miara Grove sa aton mga future homeowners. Karon, tan-awon aton ang sulod sang isa ka mga puloy-an. Subong sang makita mo, ang disenyo moderno, manami gid kag eco-friendly. Ang dalagko nga mga bintana nagapasulod sang natural nga kapawa, hindi langit ha, daw lang nga nagahimo sang mainit kag makagalanyat nga atmosphere. Dugang pa ang passive cooling system nagapatod nga ang temperatura nagapabilin nga komportable gid. Una, may ara kami sang Aster Model Unit. Ining compact pero cozy nga puloy-an, perpekto para sa mga maggagmay nga mga pamilya. May kalaparon nga 60 square meters kag pribado nga parkingan sa salakyan. Ang Aster unit nagahatag sang dako nga balanse sa espasyo kag masarangan. Kag sa mga bahin pareho sang isa ka malapad nga sala, kusina, kag duha ka kwarto mabatyagan mo nga kasulhay sang balay kag komportable nga pagpangabuhi. Masunod, may ara man kami sa model unit sang Azalea Shop House. Ining manami nga propiedad, perpekto para sa mga business owners nga luyag magtukol sang ila negosyo sa isa ka manami nga lokasyon. May kalaparon nga 60 square meters kag may pribado nga parkingan sa salakyan. Ang Azalea Shop House unit maayo gid para sa mga negosyante nga luyag magdala sang ila business sa masunod nga level. Kag may mga bahin pareho sang isa ka malapad nga sala, kusina, kag duha ka kwarto, may komportable nga lugar nga puy-an kag obrahan. Lastly, apang hindi ang pinakajutay, may ara kami sa model unit sang Adelpha. Ining makahalawhaw nga puloy-an nagatanyag sang isa ka malapad nga floor area nga 80 square meters kag pribado nga parkingan para sa duha ka salakyan. Ang Adelpha nga unit may ara sang pribado nga kwarto, powder room, sala, kag kalanan nga lugar. Ang Adelpha nga unit perpekto para sa mga pamilya upon mga individual na luyag sang mas madamo ka luho sa ila kabuhi. Kag may apat ka mga kwarto, duha ka banyo, kag isa ka balkonahe kung sa diin pwede ikaw makahangaw-hangaw kag magkape-kape kung ano man gusto mo obrahon sa kabuhi mo, di bala? Friend, ano bala ang features nga magahatag ni Miara Grove? Isa sa pinakamanami nga bahin sa Miara Grove, amo ang infrastruktura sang puloy-an nga smart ready, meaning ini nga mga tag-iya sang balay mahapos nga maka-integrar sa mga smart device kag mga teknolohiya nga nagahimo sang ila kabuhi na mas kumbinyente kag mas episyente sa enerhiya. Dugang pa
ang sistema sa pagkuha sang tubig ulan kag solar ready. The finished feature are just a few of the many environmentally friendly features that make Miara Grove an outstanding community. Apang hindi lang ini parte sa mga puluyan mismo. Ari ang mga future development sa Miara Grove. Nagatanyag man sa madamo nga mga amenities nga magahimo sang imo kabuhi nga mas mahapos kag mas makalilipay. Tuguti ako nga ipakita sa inyo ang pila ka makakulunyag nga mga bahin ng mga hilikoton nga mahimo mo ma-enjoy sa amon komunidad. Una, may ara kita sa playground. Diri ang mga kabataan makalingaw kag makahampang upod sa ila mga abyan kag sa diin mahimo ka mag-relax kag magtan-aw sa ila nga naga-enjoy. Masunod, may ara kami sang garden walk. Isa ini ka manami nga lugar para maka-enerhisyo kag may preska nga hangin kag maka-enjoy sa matahong nga talan-awon sang amon komunidad. Dayon, may ara kami sa clubhouse. Diri nagatipon ang komunidad sa pag-upod kag paghimo sang bago nga mga abyan. Mahimo ka mag-upod sa amon para sa mga hitabo, mga partido, kag iban pa nga mga hilikoton nga magahimo sang imo kabuhi nga mas masadya. Lastly, ang amon guardhouse ginatapuan sang mainabyanon kag profesional nga mga tinawo sa seguridad nga nagabantay sa pagsulod sa komunidad agud huptan ang imo pamilya kag propiedad nga safe and secure. Friend, amo na ina para sa paglibot subong nga adlaw sa Miara Grove. Nagalaom ako nga nahulog ka sa sining makahalawhaw nga komunidad pareho sa akon. Kung nagapangita ka sang isa ka lugar nga tawgon na puluyan nga hindi lamang matahom kundi eco-friendly kag kombinyente man, ang Miara Grove tapos gid nga tan-awon. Madamo gid nga salamat sa pagtan-aw, and don't forget to follow me on Facebook for more home tours and lifestyle content. Hindi pagkalimti, Ahenteng Pinoy, serbisyong Pinoy, serbisyong may puso. Magkit-anay naman kita sa sunod nga video.